Mayong gabi, mga turag kay Kristo. Yari nga mga atensyones sa pagsulog naton sang anticipated mass sa ika-26 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. For the souls of Alberto Morante, Linda Te, Jose Cabahog, Elisa Cabahog, kag Leticia Buhat. Para sa kalag nanday ang patunay, Rodolfo Gunay, Cristina Gunay, kag Ramiro Gunay. For the souls of Macario Flores, Leticia Flores, kag Jose Flores, kag Florenia Mabilog, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio, offered by Flores family. Prayer for the soul of Michael Angelo Capaducio, offered by Nilida Tamises. For the eternal repose of the soul of Lorenzo Hamon, offered by Chris Hamon and family. For the soul of Nonito Galarpe, on his death anniversary, offered by Galarpe family. For the soul of Lolita Sayo, offered by Sayo Hutay family. Thanksgiving for all the blessings received, offered by Chris Hamon. Thanksgiving is offered to Mario Escarrera on his birthday today, September 30, offered by Leah Sabidalas. Thanksgiving is offered to Edwin Tabuyok Jr. on his 13th birthday on October 2, offered by Mr. and Mrs. Edwin Tabuyok Sr. Thanksgiving is offered by Egeline Huwalde on her 18th birthday today, September 30. Thanksgiving is offered to Gazon Sabidalas on his birthday on October 2, offered by Leah Sabidalas. Kaya ito niyang mga sponsors, Miss Jean Likbanin and family, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. and Mrs. Jeline Hutay and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Marvin Ledesma and family, Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family, Mr. Alberto Britania Jr. and family, kag Mr. Ernesto Mabilog and family. Kun kaisa, kaayo sa aton sa pagtugan sang mga promesa. Pero kabus kita sa buhat. Nagasiling kita nga huo sa pangagda sang Ginoo. Apang iban ang aton ginapakita sa aton ginahimo. Ipangamuyo naton nga bisan nga naulihi kita, makabulig man kita sa pagtukod sang iya ginharian diri sa duta. Ginasaulog man naton buwas nga adlaw ang Mission Day for Religious Sisters. Kabay pa nga ang mga misyonera nga mga madre mangin mapag-on kag malipayon sa ila pagpanaksi sa ebanghelyo sa ila kabuhi, pulong kag mga buhat. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Sa
Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Agod na mangintapos kita sa pagselebrar sa Santos nga misa, kilalahon nato na ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar Sara ko sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa dako nga tuod nga. Busa nagapo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga les kag mga santos, kag sa inyo mga utod, ig-ampon niyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa aton ng Dios, nga magagahom kag sa napatawa naton mga sala, titiyak kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan, at sa dulo mo itayo, sa mga taong na may maisip na
Mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, imo ginapahayag ang imo gahom labaw sa tanan pagi sa pagpatawad kag sang imo kaluoy. Puna kami sing walay untat sang imo grasya God nga mahandom namo ang imo ginasaad kag makadangat kami sang mga kayuhan nga langit non. Napangayo na ni sa imo pagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Ezekiel nga propeta. Amoy ni ang ginasiling sang Ginoo. Magsiling kamo, hindi hustong ginahimo sang Ginoo. Pamati kamo, mga Israelinhon. Nagahuna-huna bala kamo, nga hindi hustong akong ginahimo. Kamo ang nagahimo sang hindi husto. Kunang matarong nga tao, maguntat sa paghimo sing maayo, kag maghimo sang malain, kag mapatay. Tungod sang iya ginhimo nga malaot, mapatay siya. Kunang malaot nga tao, maguntat sa pagpakasala, kag maghimo sing matarong, kag maayo, maluwas niya ang iya kabuhi. Kun matalupangdan niya ang iya ginahimo, kag maguntat siya sa pagpakasala, hindi siya mapatay, kundi magakabuhi. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ginoo, dumdumang imo kayo, kag mapinatayunon nga gugma. Ginoo, dumdumaman ang imo kaayo, kag mapinadayunon nga gugma. Tudloy ako sang imo mga dalan, o Ginoo, ipakilala man ini sa akon. Tudloy ako sa pagkabuhi, sunod sa imo kamaturan, kay ikaw ang akon Dios, nga nagaluwas sa akon. Sa bugos nga adlaw, nagasalig ako sa imo. Ginoo, dumdumaman ang imo kaayo, kag mapinadayonon nga gugma. Ginoo, dumdumaman ang imo kaayo, kag mapinadayunon nga gugma. Nga imo ginpakita, halin pagid sang una. Patawara man ang akon mga sala, kag kasaypanan sang akon pagkapamatanon. Tungod sang imo, mapinadayunon nga gugma, kag kaayo, dumdumaman ako, o Ginoo. Ginoo, dumdumaman ang imo kaayo, kag mapinadayonon nga gugma. Ang Ginoo, matarong kag maayo, gintudluan niya ang makasasala sang dalan nga ila pagagyan. Gintuytuyan niya ang mapainubuson sa matadlong, kag iya sila gintudluan sang iya kabubuton. Tungod sang imo mapinadayunon nga gugma, kag kaayo, dumdumaman ako, o Ginoo. Ginoo, dumdumaman ang imo kaayo, kag mapinadayonon nga gugma. Pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni Pablo sa mga taga-Filipos. Mga utod, nagapaligon bala sa inyo ang kabuhi kay Kristo? Nagapalipay bala sa inyo ang iya gugma? Nagahiusa bala kamo sa Espiritu? May kaluluo bala kamo kag kaluoy sa isa kag isa? Karon, ginapangabay ko sa inyo, lipaya gid ninyo ako sing lubos, paagi sa inyo pag-isa sing huna-huna, paghigugmaanay, kag paghiusa sa Espiritu, kag tinutuyo. Hindi kamo magmaiyam-iyahon, ukon magpadayaw-dayaw sa inyo ginahimo,
kundi magpaubos kamo sa isa kag isa, kag hindi kamo maghuna-huna, nga labaw kamo sa iban. Pangitaan ninyo ang kaayuhan sang iban, kag hindi lang ang inyo kaugalingon nga kaayuhan. Hupti ninyo ini nga panghuna-huna nga iyaman ni Kristo Jesus. Ang kinaugali isang Dios, yara sa iya sa gihapon, pero wala siya maghuna-huna, nga sa pakusog dapat siya magtinguha, nga mangin kaangay sang Dios. Sa baylo, sa iya ko galingon nga kabubuton, ginpaiway niya initanan, kag nagsuklob siya sang kinaugali, sang isa kaulipon. Nagpakatawo siya, kag nagmasinulundon, tubtob sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa krus. Tungod sini, ginbayaw siya sang Dios sa kahitaasan, kag ginhatagan siya sa ngalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Gani isa lang sa ngalan ni Jesus, ang tanan nga mga tinuga sa langit kag sa duta, kag sa idalom sang duta magaluhod. Kag ang tanan magkilala sing dayag nga si Jesucristo amo ang Ginoo sa himaya sang Dios nga Amay. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Ang akon mga karnero nagapamati sa akon tingog siling sang Ginoo. Kilala ko sila kag nagasunod sila sa akon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Mula sa ikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagsiling si Jesus, balo ini sa inyo, may isa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Ginkadtoan niya ang magulang kag ginsinganan tuto. Kadto karon sa uma kag mag-ubra. Nagsabat siya, hindi ako. Pero sang ulihi, nagbaylo ang iya huna-huna kag nagkadto siya sa uma. Karon ang amay nagkaduman sa manghod kag nagsiling sang amuman. Ang bata nagsabat, huotay, pero wala siya magkadto. Diin sini sa ila ang nagtuman sang sugo sang amay. Nagsabat sila ang magulang. Si Jesus nagsiling sa ila, nagasiling ako sa inyo nga unahan pa kamo sang mga manugsukot sang buhis, kag sang malain nga mga babayi sa pagsulod sa ginharian sang Dios. Kay si Juan nagkari, kag nagtudlo sa inyo sang husto nga dalan, kag wala kamo magpati sa iya. Pero ang mga manugsukot sang buhis, kag ang mga malain nga mga babayi, nagpati sa iya. Bisan pa nakita ninyo ini, wala gid magliso ang inyo mga hunahuna kag magpati sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginong Hesu Kristo. Mga utod sa sining aton pagtililip sa ika-26 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon sa aton kalendaryo,
kuhaon naton ang aton pagpamalandong sa mga balasahon. Sa una nga balasahon, kagang aton ebanghelyo, nagapatungod ini sa aton nga pagbuhat sang mga kaayuhan nga kun sayuron ginahangkat kita nga hindi kita matak-an nga magbuhat sang maayo. Pero ang aton pamalandungan subong sa aton pagtililipon amo ini katulad sang natabo sa nahauna nga anak sang sining at lalaki nga may duha ka anak. Ang iya una nga anak nagsiling hindi siya. Pero sang ulihi nagdesider siya nga makadto siya. Mga utod, ano ining pwede naton nga pamalandungan nga ang Dios nagapaabot sa aton nga pwede gali, no? Pwede gali nga mabaylo ang aton desisyon kung natalupangdan naton nga may mas maayo pagid nga dapat himuon. Ayhan sa aton una nga pagpamalandong, amo ini ang aton dapat buhaton, pero natalupangdan naton nga nagsala kita, pwede gali, no? Ang Diyos nagahatag sa aton sang kahigayunan nga magbag-o, kagang aton man pagpanghangkat sa aton kaugalingon nga tinguhaan naton nga mangin mapainubuson nga bayluhon manaton ang aton desisyon kun ini para sa kayuhan. So duwa ka pamalandong naton. Una nga pwede gali, no? Nga magbaylo sang aton desisyon para sa kayuhan. Ayhan ang ining lalaki nakabinag-binag nga ang pagsabat niya kay tataya nga hindi siya magkadto, hindi maayo. Gani nga nag-decide siya nga magkadto kag magtuman sa iyamay. Mga utod sa aton man kabuhi hasta subong, no? May mga desisyon kita sa aton kabuhi nga ayhan may mga natalupangdan naton nga sala ang aton desisyon, no? Pwede gali, no? Pwede gali nga kung mapainubuson ka lang, pwede gali nga mabag-o man ang imo nga desisyon para sa kayuhan nimo kag para sa kayuhan sang katilingban o kon sa palibot nimo. For example, bisan ikaw ang magulang sa sulod sang balay, kag sa inyo paglainay sang buot sa imo manghod, natalupangdan nimo nga ikaw gali ang sala. Gani nga katulad sang ebanghelyo, biskan ang desisyon mo kay nakita nimo sa una nga ikaw lang ang magulang kag hindi ka magpaubos, pero natalupangdan mo mas maayo pagid gali ang magpaubos para masulbar ang inyo hindi pagtamdanay nga maayo, pwede gali, no? Pwede gali sa ngalan sang pagpaubos, sa ngalan sang maayo nga pagsinalayo, pwede gali nga mabag-o ang aton desisyon kag ang aton disposisyon. Amoy ning una naton nga pagpamalandong mga utod, ginapakita diri sa aton balasahon, ibinigin sa aton ebanghelyo nga kun may mga kaayuhan nga dapat naton desisyonan. Kag sa una naton nga desisyon nagsala kita. Kag nabinag-binagan naton nga sala ang aton desisyon, kabay pa nga mahatagan kita sang sinang disposisyon sang pagpaubos nga makasiling kita ay sala tong akon nga panimuot, sala akon desisyon, bag-uhon ko ang akon kaugalingon. Agod nga mas may maayo pagid nga kaangtanan nga matabo sa amon pagtinamdanay sa sulod sang balay o kon pagtinamdanay sa sining nga katilingban. Kabay pa mga utod nga sa sining aton pagtalupangod kag pagpamalandong kag kun ayhan may ara pasubong nga nabinag-binag mo nga kinahanglan pa nga bag-uhon sa imo kaugalingon nga para umuna para sa kayuhan sang tanan. Kabay pa nga mahatagan kita sang grasya sang Dios nga magbag-o sang aton desisyon kag magpaubos. Ikaduha, ang implikasyon
ang implikasyon pagid sini nga bangod sang kaluoy sang Dios sa aton, ginahatagan niya kita sang kahigayunan nga magbag-o. Ano? Way kita ginatapas sang Dios nga pagsala naton, arigali, no? Kundi nga ginahatagan niya kita sang kahigayunan nga mabinag-binag naton nga nakasala kita, kag magbag-o sang aton paminatasan. Dira nasulod ang aton paglantaw sa Dios nga maluluyon. Kag dira man ginapakita sang Dios ang iya pagkamululuyon sa sakramento sang pagkumpisar. Na kung sa diin nakita naton nga nakasala kita, ang Dios nagahatag sa aton sang kahigayunan nga magbag-o sang aton desisyon para sa kaayuhan naton, kag sa aton kaayuhan man sa aton kaangtanan sa Dios. Amo ini mga utod ang ikaduha ginapakita sang aton ebanghelyo subong katulad sang ginbuhat sang anak nga una nga anak nga nagsiling siya nga nagbag-o sang iya nga desisyon nga mapati na lang sa iya amay. Amo man ina ang Dios sa aton nga ginahatagan niya kita sang kahigayunan nga kon matalupang naton nga nakasala kita, ginahatagan niya kita sang time agod nga mabag-o naton ang aton kaugalingon nga mailislan, no? Maislan naton ang aton disposisyon kag panimuot. Gani mga utod sa sining santos nga misa ang aton ginpamalandungan una nga pwede kita gali sing may pagpaubos nga makabaylo sang aton desisyon. Hindi iligon-liguna lang anay ang pride, no? Para sa kaayuhan, no? Nga balaan mo na gid nga sala ka, no? Muna ang una naton nga pagpamalandong, no? Posible, pwede ang mga bag-uhon naton ang aton desisyon kag panimuot para sa kaayuhan sang tanan. Kag kaduha, ang Dios mismo nagapakita sa aton sang iya kaluoy bangod kay ginahatagan niya kita sang kahigayunan nga magbag-o sang aton kaugalingon. Initanan ginapangamuyo naton sa sining santos nga misa kag kapay kita tanan hatagan man sang Dios ang sining grasya sang pagpaubos kag pagpangayo sa kaluoy sang magtindog kita tanan sa pagpahayag sang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios amay nga mahagam. Sang tanan. Magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo ko sa Kristo kabugtong nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria. Ginsakit sugo ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanilingkod sa tuos ng Diyos niya amay, makagagahom sa tanan. Gikan dito makaripasya liwat sa paghukom sa mabuhi ka sa mga minatay. Nagatoko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagbanhaw sa mga lawas, sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Ginoo, agod kita mangin instrumento sang pagpalapit sang aton kauturan sa iya. Sa aton pagsaulog sang Mission Day for Religious Sisters, ipangamuyo naton nga mga madre nga nagahalad sang ila kabuhi para sa misyon sang Ginoo kag sang simbahan. Puno sing pagsalig ang aton isabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang simbahan, mag-abi-abi sa mga tao nga nagabalik sa Ginoo. Pagkatapos ng pagkabuhi nga wala nagakilala sa iya, kag wala nagatuman sa iya mga sugo, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga katapo sang amon katilingban, magsabat sang hoo sa panawagan sang Ginoo, nga mag-obra para sa iya giniharian, paagi sang paghangpanay kag pagbinuligay sa pagbantala kag pagpanaksi sa ebanghelyo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang religious sisters, mangin mapag-on sa ila misyon, diin man sila ipadala sang Ginoo, kag anuman ang ila katungdanan, sa ila kongregasyon kag sa simbahan.
mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Paagi sa ila pagsunod kay Kristo nga kubos, ulay kag matinumanon, kabay pa nga ang mga madre magdangop kay Santa Teresita del Niño Jesus, ang patron sang pangkalibutanon nga misyon sang simbahan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang tanan mahatagan sing grasya nga maghinulsol kag magbalik sa Ginoo. Sa wala magabot ang kamatayon, sa diin pagahukman ang tagsa-tagsa, suno sa iya binuhatan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kag sa hipos, iyupod man nato ng aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. O Diyos ka maluluyon, dumduma ang imo amay, sa imo pa, amang imo amay nun nga paghigugma, kag pamati ang amon pangamuyo. Sa ngali ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magtidong ang tanan. Magpangamuyo ka ba mga utod, agon niyang akon kang ang inyong sakripisyo, mahamutan sang Diyos amay nga makagagahom sang tanan. Batununta sa Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kakaymayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kag sa bugos niya nga simbahan. O Ginoo batunang ining mga dulot nga aman ginahalad sa imo sa kag paagi sa ila ibukas sa amon ang tuburan sang imo bendisyon. Inapangayo naman ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Tapos kagangay gid iyo mapusanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay. Gamhanan kag walay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi sa iya pagkatao ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan. Sa iya mga pag-antos ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkabanhaw halin sa mga minata, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo o amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani upod sa mga angeles kag sa mga santos nagaamba kami sang walay untad sang kalantahon sang imo himaya nga nagasiling. Santo ang Ginoo, Diyos nga labing gamhanan, angay napasimbaho. Sana sa kalikasan, sa kaitaasan, unang nagakari sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana,
ikaw nga tuod o Ginoo katubaran sa tanan na pagkasantos gani padalang imo espiritu sa pagpasantos sa inyong mga dulot agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Kristo. Sa wala pa siya gintuyan sa kamatayan nga ginbaton sing kanabubuton, iya ginkuha kang ipamihak-pihak at tinapay nga nagapasalamat sa imo. Impanagtag sa imo gituton-an nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag magkaon sinhi kay ni mga akon lawas nga gitugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag ipalibot sa imong ituton-an nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag mainom sa sinigalis kay namang kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kag walay katapusan na kasugtanan nga gawla para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani amay amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kag iningkali sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan, sa pagkamatay kapagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ang mga takos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaamit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan na lalabnag sa bungo sa kalibutan, imbita siya sa pagigugmaw po sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian. Doon mga sakop siya among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Doon man ang tanan na nagkalamatay sa imo pagkaabihan, bato na sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, yara diri karon nagatambong agud nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen Eloisa ang Dios, upod kay San Jose nga Habana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dara sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan ng dungog kagimaya, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton.
Loson mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Atagi kami sing pagidait saon mga inadlaw. Buligi kami ugod malawas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan na palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw ang amon ginalauman. Nga magabalik sa Kristo ngamon man luluwas. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostol sa pagidahid, ginabihin ko sa inyo, akong pagidahid, kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdaan ng mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan, nagsunusay mo ginsiling at agi sa pagidahid kapag iusa. Ikaw ang nagakabuhi at nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidahid sang Ginoo yaragyapon sa inyong tanan. Kagyaraman sa imo. Mga tagay kita sang tanda sang paghidait. Yari si Kristo ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo. Lakatapos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Ang pangimit lang lamang sa kapulong, kay magayong akon, kalag, kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handog sa akon pagipuson, nga ikaw akong higit nga mabago. Sa matud mo nga presensya, sa banal na Eucharistia. Akong idikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagtugod nga sa inyo mahulaan. Manuwas sa akon kalan.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita o gamahanan nga amay, bag-oha ang amon lawas kag kalag, pagi sininglangit nun nga sakripisyo, sa diin amon ginbantala kag ginambit ang pagkamatay ni Kristo, agud nga upod man sa iya mangin manunubli kami sang imo himaya. Ginapangayo na ni sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Buwas nga adlaw, magasulod na kita sa bulan sa Oktubre. Kag sa bulan sa Oktubre, aton sa ulog ang Holy Rosary Month. So gani sa bugos nga bulan sang Oktubre, mayra kita sang Santos nga Rosario. So ma-select ang aton nga Barangay Chapel Coordinator sa mga pamilya nga pag dito hiwaton inang Santos nga Rosario kag i-live broadcast na to diri sa aton nga chapel. So pwede ka mo kaupod diri sa chapel at the same time kung sa diin man nga panimalay ang hiwatan sa aton nga Holy Rosary. Kag sa katapusan sining bulan sa Oktubre, liwat naman kita nga patigayon sang Living Rosary diri sa palibot sang aton nga residential area sa may Farmer Church Subdivision. So gani sa mga kabataan, temprano pa, palista kamo para sa aton Living Rosary. Kay kinahanglan naton more than 70 ka pamatanon o kung mga kabataan nga magaupod sa aton nga Living Rosary. So ini kada nga tuig naton ginapatigayon ang aton Living Rosary diri sa aton nga barangay. So buwas ang umpisa sa aton nga Santos nga Rosario, diri lang kita anay buwas sa chapel. Then the following day may ara na kita sa schedule halin sa aton nga Barangay Chapel Coordinator. Maraming salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Kagamatanan bendisyonan sa mga gahom nga Dios, ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, tapos naton Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.